Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 6 minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon na naman, Webes Pisan Wavi kita sa bulan sang Hulyo. Tuwig 2020 Action Reports Afternoon Edition. Tubtub sa tak ng alas 6, inyong aksyon. Aksyon na Marlon Hinaboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanong mga talalupang doon nga balita, una kita sabahin sa nga balita lokal. Molecular Biolaboratory nga mga usisa sang specimen ay ginakuha sa mga tao nga ginasuspetsuhan may kagaw nga corona sa Bacolod. Pila na lamang kadlaw mag-operar na. Biolab nakapasar na sa ginatuwag nga proficiency test sa nga DOH kag buwas magasugod na sa pagproseso sa mga sample sang specimen. Hospital nga napaidalom sa regional office. Pero nagbulig man na Bacolod agad ini ang mapatukod. Bot silingon, hindi lamang taga Bacolod ang magbenepisyo siri, kundi pati na ang iban pa nga mga banwa kag syudad nga sakop sang Western Visayas. Una sa balita, una sa aksyon. Iban pagid nga balita, konsihal nga nag-privilege speech sa Banwa Santo Tomas agad questionon ang ginaaligar hindi paghatag sang bugas sa mga apektado sang COVID-19 sa Tubuso. Medyo na huya sa pagpresentar sang kaundan sang iya pabalong-pulong diri sa Action Radio. Question kung nga wala kuno nahatag ini nga bulig. Pero sang laboton sang Action Radio kaina sang aga, konsihal na malibad. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ang bot silingon nga naghala ka privilege speech? Nga wala man lang sang gana sa pagsaysay ko narugid ang kaundan sang iya sinigid na question. Ang ginareklamo niya nga si Tubuso Mayor Richard Haujuco. Subong lamang hapon, isa-isa nga ginsabat ang mga akusasyon sang sini nga konsihal. Ano bala ang pinakarason sini? Pamulitika o kon pamersonal? Mga taga Banwa Santo Tomas, bantayan kabamatian kung mayroon kita sang tiyempo ng dugay ang tingog ni Mayor Haujuco. Haujuco, may mga pagpanghangkat kay De La Torre, pati ang pag-leave pag hindi pagtambong sa sesyon na ukatan. Si De La Torre ginhangkat ni Haujuco, bugas challenge. Kung may uso nga TikTok challenge sa Banwa Santo Tomas, may ara sang bugas challenge. Ano ba ganibal sa nga balita lokal pagtutok sa gihapon sa nga panatuntunan sa mga programa kagabulig sang gobyerno provincial sa mga nahulan nga residente tugas ang COVID-19. Subong sentro sa ato sa Talakayan ang poultry. Ano ba lang masami nga masakit nga nagaigo sa mga poultry, labi na nga subong nagaliwat-liwat ang klima. Poultry, mga sahi sang domesticated birds. Ang pagsagod sang manok, pati ng gansa, pato, bibi, mga pabo. Oh, isa sa paborito na mga menus ang kilala ko.
Isa sa mga alternatibo nga pwede gid himuon sa mga krisis ang common respiratory diseases sa poultry na kung paano matapna sa gilayon. Igasaysay dugay-dugay live ni Dr. Rofa May Hersaneva, ang District 3 Veterinarian sang Negros Occidental. Atenson sa mga residente sa Talisay, Silay, Victoria, Sagmorsia, sa bahin sang District 3, pati na sa iban nga mga kaaksyonaton sa Bugos nga Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, amo ni subong ang ginaistoryahan sa bisan diin lang, kapihan, tubaan, diin man nga bahin sandalan. Ano man nga lugar, kining angkas sa motorsiklo, pwede na. Umpisa buwas nga adlaw, pero, pwede lamang para sa mag-asawa. Kasalmano kun wala. Pero, damo sang naglibog ang pabinsaron bangod daw kasi kwawi sa gihapon nga tumanon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang task force sa batok sa COVID-19 nagsiling, dapat may health protocols. Dapat gilang. Dapat ang motorsiklo prototype model. Ano ni sang prototype model? May ara sa nag-recommend nga mo ni dapat mo tigin aprobahan mo ni sang task force sa COVID-19. Ang motorsiklo may dividers. Daw balay ba? May dividers kag may uluyatan sa tunga sang driver. Daw hagdanan ba? May uluyatan sa tunga sang driver kag nagaangkas. Agod mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Kay medyo makapayuhom-yuhom nga balita ning aman. Bangod una bes, ang mag-asawa kun ara sa ila balay, sinobing makasiguro nga wala na nagatupaday. Bisan magnobyo pa lang kun ara sa balay, wala bala nagatupaday. Daw kabudlay man no. Kon padalman daw tuman gid kasi gwawi. Kon nagatupaday man lang sa balay, nga hindi na lang pagpasugdan nga magtupaday man sa angkasanay. Daw nagdugang katol sa ulo ko. Una sa balita, una sa aksyon. Pareho man bala sa mga restaurant kalan-an niho. O di may ara sang physical social distancing, laka-laka ang pulongkuan. Kung magpamilya man lang, nabi maglaka-laka sila pulongkuan, naman kay sila sa nga balay, nagatino pa dayo malan sila. Ano ba ba sa nga balita sa bahin sang nasyonal, ari batasan Santabo, nagbumirang, resulta lumokdo sang kaso. Anong ginamunotang ng viral video, angot sa Chinese nga babayi, kita nyo maniguro Chinese nga babayi nga nag-atake sa traffic enforcers kag bicycle rider dito sa Makati City. Ginkasuhan siya kag subong nagapamusi-musi sang kalibutaw sa sulod sang presuhan. Iningalan nga si Dong Li. Daw wala ni siya sang ginapasin o ning babayi ni mo. Nagtabok ni siya sa dalan, daw pedestrian lane man, o galing kay daw hindi pa bala tion sang pagtabok, ginsaway siya sa enforcer ay nangakig, nanindak, pati nagalabay nga nagbisiklita. Kinaros siya sliog niyo, gapangalot-ngalot ang kasakay bisiklita mo, silingaw sin, o man to nagkaros nga akon silingaw liog man. Kadalahig pa yung naglabay lang nga nagabisiklita. Anong medyo tulo chabi-chabi lang babaye. Arang nakita nyo na siguro nakaluoy mo traffic enforcer. Timing kanya lang traffic enforcer, mabuot lang. Nagka-incentive lang nga babaye, hindi dapat pag sakiton, hindi dapat pag patupan. May tindak, may tapungol, may lampos ang agyan to sa traffic enforcer mo. Pati ang salakyan nga naglabay bla, linapusan man sang bayin Ginaamoy ng sakya. Stop! Iso lang pusan niya. Galokdo ni guro klibutan, galokdo guro problema ng babayi ni. Di Chinese national, di kung dito kabi sa inainday, kung nagapi na gusto ka to sang imo sa nga himuon deres Pilipinas. Kulo pa nilag ka anaya. Kay may ginapatuman diri nga kasugwan. Di ara
Ti man kag marisi, tupan mo prisuhan. Una sa balita, una sa aksyon. 15 minutos nakaligal sa tak ng Alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Mga Pangulong nilalan, mga balita nga dapat natin sinitalupang doon sa mga hapon. Nga pagpangalagad natin nga bahin dala sa aton sa kalwan sang Panyawan Herbal Capsule with the Mangosteen, hindi magpaulihi sa iban. Ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa ato ng minisang manunggal, ano ba lang manunggal? Damo sa nagpapatuod nga manunggal, damo kung sa kalibyong buwa. Madala sa ikayong lawas ang tao mo. Damo siya pwede maayo nga ginabatsyag sa lawas nato na manunggal. Kaya mo desang ginatawag nga Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, labi sa mga diabetic, sa high blood. Last kon medyo luya lawas niyo, testingin niyo blang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Kay makahatagid kapag sick sa inyo sa lawas. Ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen pwede mapakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, at sa ibang pang butika sa inyo sa lugar. Kung masulpay naman ang paghamalante, siyempre yara ang Panyawan Liniment. Ang Panyawan Liniment kang Panyawan Herbal Capsule taran hibo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Pasidingan taan ay una, nano ang sitwasyon sa nga Bacolod do Subong. Mga dalan dalabayan sa ato sa nga patrol kay ibang sining nga mga observation report. With action Jan Diaz, upod man action Nixon Taham. Action Jan, may hapon sa report, please come in. Sa nakinan lang action Mara pagamalan, tumanagin man kadamo sa naglambiyong sa aton nga madalanon diri sa palibot sa sunod sa Bacolod karon nga hapon. Even sa din maka-action sa nga dalan Circumference Road, sa Burgos Circumference Road, bra. Diri sa may Lopez East maka-action karon nga hapon, tuman kadamo sa masakyan nga naganalimbiyong ilabi na siniman nga matinakna maling oras kung nga nagag-o sa rin nagaginawa ng kalabanan sa matrabahante gikan man sa ilatag sa kamaginatrabahuan sa mga lugar mga kaakson. Pero kung natin obserbaran nga po proteya kalabang pila sa masalakyan gikan sa Gyapon Sur padulong norte nga bahin ang Eredrisong Burgos Circumference Road mga kaakson. Aga-aga na lang man niya ang traffic situation kung gikan norte padulong sur lapikip man mga salakyan gikan dari sa nakatundan padulong o sidlangan padulong na katundan nga bahin mismo sa Burgos Circumference Road. Pero nakapabilin sa gihapon tuman kanamo sa masalakyan nga nagabiyahe o kunabi nagapila dra marin mga kaakson sa area sa Burgos padulong na sidlangan nga bahin sa sulad sa Bacolod. Paglabay sa patro karon gid lamang nga hapon hindi ba ginabos sila kadugay kay tingaling kataya from west o from east going to west direction dasig lang man no, sa movement sa masalakyan mga kaakson ginaman madugayan payuyon naman sa gihapon na gilayon biyahe sa mga salakyan mga kaakson. Sa sining nga matinakna ang patrol live naman kita nag-report sa area naman sa Dalan Ramos Lacson mga kaakson. So from east going to the Ribalik downtown area sining nga matiniyon and then makita norte nga bahin sang syudad sang Bacolod. Nami diri manti sa palibot sang syudad amat tining nga gawgid man ay also mga otoridad ang traffic lights mga kaakson. Sundon nga hindi kinanglan sa mga traffic enforcers sa mga matiniyon nga magpatunga kagamani magkatag abid direktiba sa mga motorista nga nagabiyahe mga kaakson. At mga ninag actually bago kita patabok kita diri sa intersection mismo Sandala Ramos Lacson na banabawagid man ang pila sa masalakyan ikan north naman niya padulong sa may south direction mga kaakson. Kutsaling mo sini mas damo ang salakyan nga nagabiyahe gikan dito sa norte nga bahin sa syudad. Tabanan sila din mga salakyan gikan sa may syudad sa Talisay o kung sulad man sa Silay then direksyon nila pasulod rin downtown area mga kaakson. Naman na medyo punupugat ang traffic paglapot dali sa 28, 27 padulong Ramos Lacson mga kaakson. Nabanaba ang pila naman sa mga salakyan. Nasila talang going diri sa may provincial capital Agun ang iban nagaliko pa wala pa PS Aquino Drive. Ang ako nabiso sa mga motorista, kung wala naman sila importante nga kalutuan sa Dalan Lacson, may imogit sila makalabay mga kaakson sa BS Aquino Drive, Lapos Street, area naman sa Bangalasan. Kung ang ila direksyon pa doon na sila nga bagay sa syudad, pwede na nila dire-diretsyon na. Tublabot rin sila sa may BS Aquino Drive, Dalan Nara mga kaakson. And pasulod rin sila, it's either abi sa Barangay Villamonte. Katultol sila sang CL Montelibano kung ilabi kalatuan Estefania, Bisan Paglanada o kung Barangay Elangilan pwede na sila makaakson kaliko pa wala sa may Nara Drive. Nara Street man palapos sa may CL Montelibano Road and dire-diretso ng mga kaakson lapos naman dito sa Gyapon sa may Circumference Road kila nga Bangga home site mga kaakson. Kudra na lang sila malabay padulong Estefania diyan paglabot sa Barangay Estefania. Hindi sila magliko pa wala no padulong dito sa may Estefania proper. Dari sila liko pa to
Bicol makakson balik naman sa area sang Burgos Extension. Para tayo yun ang ilang biyahe, hindi sila matamaan sa kabugatan sa dalagan sa trapiko sa bahin makakson sa Burgos Circumference Road. Sa kanila direksyon po doon barangay Mansilingan, barangay Felisa, bisan pang area sa Mursa, Ordigto, pila ka mga probinsya ako na Banwa, nagsunod rin sa probinsya sa Negros Occidental, na nasamtang sa nasilingan nga bahay naman sa sulad sa Bacolod, mahimo sila makakson makalabay. Diretso na nila ang area sang Lopesina. Hindi maganda mo sila kabugat ang traffic sa may area sa Burgos Lopesina makakson. Except na lamang sa nagapark sa kilid sang patio bala. May mga jeep nga nagabiyahe sa Shopping Libertad. Mudra sila ka-parking abis kilid sandalan ay tinukuparo nilang isa ka road. Sana lamang ka-lane ang malabyan sa motorista. Dahil naman guro nagpaprobida ang traffic sa magdinamo-damo o nagapark ng mga jeep makakson. Kung wala lang mandara sila nagapark, experience lang sa mga motorista nga nagbay sa Dalan Lopesina, medyo mabubukat na traffic. Maglapot mga kakson diri sa area sa Dalan Gonzaga, Lopesina, malapit sa may Bacolod South Service Terminal mga kakson. Mo kalabanan ng mga salakyan, dragi na kalabay, padulong isbi nga pulso sa syudad, bisan pa mga salakyan padulong sa terminal mga kakson. Pero kung panahon naman natin pagkabalaan karon nga po, nami sa aton panyempo, manayan na yung panahon natin mga kakson. Palibot sa sulad sang Bacolod o wala gin mapatimaan. So pag-ulan karon nga adlaw, ang bulan, bulan ang adlaw, singkal gyapon sa kiniton makakson. Hinahinay lang sa pagbiyahe sa motorista, although wala man damo gid-recorded abing mga traffic accident na nagluluntad sa palibot sang sulad sang Bacolod. Mga kakson, ninadalagan sa trapiko sa gyapon bugos man ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Kung nga po na ginalipag pangapi, basta mo sini oras kalabanan sa tandaan, anda na naton magpangapi halin pa sang aga, bisan uktogan kaysa iba nagingagaw pangapi kung gabi. Sa kunanda sa aton nga sulok-sulok sa aton tiyan nga mag-consume ng kape sa matag adlaw nga tanan. Pero kung kapeng pagamalan, aton gina-endorso sa aton tanan nga makakson wala na sang iban ang kapeng healthy. Morning Dr. Alfred's Green Coffee mga kakson, fortified ang mangosteen xanthones kakaroon may stevia. Makabulig man reduce ang risko nga kita makaangkon sa naglain-lain nga mabalatian tanga na lamang sang Alzheimer, Parkinson, kag diabetes type 2 mga kakson. Ang Dr. Alfred's Green Coffee isa ka halal certified nga produkto. Be fit, be smart, be healthy. Inom ang Dr. Alfred's Green Coffee nga may mangosteen xanthones kag stevia sa matag adlaw nga tanan. Rekta sa patrol nagtalibot sa Bacolod Action John Diaz. Nasa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Madugay ka na ba lang nga nag-antos ang imang mga katol-katol sa imo sa nga panit problema mo balang pilas nga dugay mag-ayo magmighty sina alkaline nga vitamin C makabulig sa pagtapna sa nga tanan nga mga skin diseases kag mga allergies. Ang mighty C mas mayo kun inyo parisan sa Santon Plus Herbal Capsule man ang Santon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapakubos ini sa mga nagahubag nga parte sa ato sa lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-an sa mga siyentipiko makabulig pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Iring nga Santon kag mighty C pwede mabakal online, pwede ka mo magkapadeliver sa inyo sa balay. Lagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sabahin sang Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa,
mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based test.
ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa live stream, Benji Bantong, Randy Rubica, Philip Alonsagay, thank you. Sa piyak naman, Rosemary Cordero Padios, Jonel Manaay, Aming Flores Hitsanova, from Magalion, si Sosmita Yet, okay, Cristita Buenafe, Sienda Casal Agan Antipolo, Rosemary Cordero Padios, grabe pa sikat na Niadres Pilipinas sa mga Chinese nga babae. Jocelyn Kalamaan, thank you. Christine Hinovey. Alas 5:31, Action Radio Philippine Standard Time. Unahon tanay ha, importante na mag-action kay damo ginisang bantay mo sang sining nga bahin diri sa ato sining nga panatuntunan sa sining tara. May ginaatubang kita sa mga krisis kag problema. Di kung ara kita ang kalabanan, way obra mo, no? Damo kaya sa nawadan sang trabaho. Kung ara kita sa ato sa nga balay, hindi man pwede nga manimuko lang kita. No? Kung di kamuluyag nga magutman, di kamuluyag mag-antos ang iyo sa nga tiyan, ragook tiyan yo, siyempre panumdum ka mo kung nanong masakuaan niyo sa palangabuyan, sagod-sagod ka mo dara sapat. Pananom ka mo da sang kararoton. Yes. Makapabalhas pa ka mo? Di lalawig-lawig pa ng pandemya nga ginaatubang naton mga ka-aksyon. Nagligad, damo ginsang mga naghaboy diri sa atong sang question. Ang to sa pagsagod sang baka, ginsundan sa bahin sang free-range chicken. Seloan ta naman sa mga hapon maka-aksyon, ang industriya, ang poultry industry, no? Diri sa Negros Occidental. Mangingkaw po naton Dr. Rofa May Herseneva, ang District 3 Veterinarian sa Negros Occidental. Dr. Herseneva, Doc, good afternoon. Sir Marlon, mayong hapon. Sa aton mga diplomatic, mayong hapon man. Salamat gid Doc sa tiyempo ginhatag diri sa Action Radio Bacolod. Istoryahan ta poultry industry diri sa Negros Occidental. Una gid Doc, kamustang status o konsitwasyon subong sang poultry industry sa probinsya, partikular dara sa imo sa nga area sa District 3, ti subong District 3. Subong ti crisis ginantos naton sa gihapon dala sang COVID-19 pandemic. Kamusta Doc ang sitwasyon dara subong? Ang regarding sa ato nga poultry industry, somehow sang digto ginatag-quarantine, sir, medyo nagproblema to sa mga gabakal bala. Kaya hindi nila mapagawa ang ilang manok, pero somehow nang mapangitaan matupaagi kag ang balang nagtabo nga nag-oversupply kita. So ang aton nga especially sa Talisay nga part ng pay, naglubong ato nga chicken nga presyo, pero kay na pangitaan matupaagi. So, nag-okay naman subong ang presyohan na isang manok naton. Ang sa supply naman niya, so far subong, tiga-price monitoring man kami, nang okay man ang supply, nang siling sumula naman sulang gid sa aton nga poultry supply. Especially sa broiler naton. Regarding naman niya sa aton free range, nang ara pa man niya gihapon, ang free range subong, okay pa man niya gihapon ang bakla na isang free range chicken. Ang ato lang man ito nga na-observe lang gid kay because sa animal health nga concerns nato niya kay nag-inulan-ulan man to bala kapag pag hindi kung basta nang talit-talit sir, amo lang ito sugod na ang mga respiratory diseases ng manok. Sa mga amo na nga bulan, mga April, March, asa subong man. May ara nga mamangkot kami sa mga farmers, may ara pa mga poultry diseases, mga respiratory poultry diseases nga nag-occur. Okay. So di malikawan Doc, no, labi nang nag-umpisa ng panahon sa tig-ululan bla. Daw tawo man ang ato sa kasapatan magakapektuhan man. Anong common gid Doc nga diseases sa poultry mag-amoning klima naton? Mag-amoning klima ta sir nang mera kita nga ang aratay nagbala Newcastle disease. Na isa na siya, tapos ang isa is ang infectious coryza. Ang gahabok ang ulo, tapos mera kita nga chronic respiratory disease, bacteria naman siya ang iya nga sulod. So bali ang sa ato ni siya nga sa aratay, i-explain ko na lang. So bali ang
Ang sa Newcastle disease niya mo siya ton common yung tawag nga aratay. Ang mortality gini siya or mapatay bala ang manok sa kumadapuan sa amuni nga sakit normally gid ang 80 to 100%. Nakapatay. Tapos kung mga piso 100% gid saka patay ang mga piso naton. Tapos infection ni siya nga tungod sang virus. So kung kabalo naman naton kung virus wala na siya bulong. Normally, prevention ang siya or bakuna na ang prevention. Pero kay hindi man naton pwede hambal nga virus lang gid or aratay lang gid ang matama sa manok. Kay once nga maghina gani ang immune system sang manok, nagamulti-infection kita, sulod man ang bakterya. So that's why nga kung mag-aratay or may virus kita nga ginanhan sa manok man, nagahatag kita gyapon antibiotic. Para nga sina. So ang mga senyales sang aratay, makita gina siyang common din sa mga farmers arang naga-diarrhea siya nga kulay green na bala. Ang iyang iti, kulay green na gid siya. Tapos nagahabok man ang iyang itsura, gaswell man na siya. Tapos ang iyang sipon niya, ang iyang sipon do mulo lapuyot lang sa tubig. Ang iyang sipon. Then, siyempre nabudlayan siya maginhawa. Then, may mga paralysis kita or paralisado ang iyang pakpak, tiil, kag mga liogya. Then, ang isa ginang distinguishing niya is arang nagalibot. Nagalibot ang iyang liog. Ang iyang liog sa likod. Amo Dok, ang damo gid sa nagapamangkot, mga katingalab lang nga ang liog libot dason gakapugday lang. Amo na sa man aratay man na siya. Aratay na siya, sir. Oo. Sana sa ka-distinguishing niya na ang signs and symptoms ang galibot ang iyang liog. Nang bot ni ganun sinaara na sa iyang central nervous system, ang sa nerve sinagidbala sa brain niya na nag-atake na digto ang virus. So, Dok, pwede na sa malikawan kon? Pwede na siya malikawan kung gabakuna kita. Okay. Sa aton nga manok. Pero actually, mas sa probinsya man, promote nagig kami subong niya vaccination against sa aratay. Kaya sa amon, video observar sa bilog nga probinsya, especially sa akong distrito, nang halos nagidyatanan ng may ara-aratay. May mga season, pabala nga ara, kapin nagigong subong, biho, na nagasugod na ang aratay. So, kami nga mangbakuna gid sila sa ilang manok against ang Newcastle disease o aratay. So, pwede gid sila, Doc Hersaneva, makig-angot sa talatapan dara sa veterinary sa bahin sa District 3? Yes, kid sir. Kung may mga concerns silang amo na kalamatay ang manok nila, naglibot ang nagbiso ang liog, naglibot, so amo na siya. Mas namigid man na ang magpag-angot sa amon para at least monitor man namon sa area nga hindi namon tumanhan Dok, inang Dok, ang ginatawag aratay, contagious, makalalaton po sila yung kung may isa nga ginaratay, malatan niya ang upod ya? Pwede gina sa sir. Ang wala na bakunahan niya, malatngan niya gina. Tapos, ang iya pag-ini, sa kanyang kasunod, kay kaya, ni malublas itlog, matransfer yan sa iyang itlog. So, ang duwa sa aton mga manok sa itlog, gabaog. Kay hindi dito pa lang yan sa itlog pa lang siya kapatay na ang piso sa sulod. So importante gali Dok nga temprano pa lang kung may makitaan ta manog sagod naton sang manok daw. May makitaan kamo isa pa lang nga gin-aratay dapat check gid isa kun da bakunahan na ngupod nilang iban nga mga manok. Yes, kid sir. Kag tapos pagid ni kay ang iya pagid ni bala ang iya ning management, if ever may ara sa sang aratay sa area, i-isolate kid or painon yun na ang manok na lain ng pamatsyag or may simptomas sina. Kung mapatay, hindi nyo na pag-ihawon or pakaon pa sa iban day, diretsyo na daw yung lubong o kung sunugon. Delikado, Dok, no? Tapos, disinfect. Tapos disinfect sa area. Ginasa. Ining aratay ginatawag na Dok, how long? Mga ano kalawigon ni Saman sa mga binulan? Sa mga binag-upisa na July? Ang aratay, sir, anong kalawigon nga maara siya sa area? Actually, ang niya, kay-immediate ginisaya, dasigon ginisa. So, kung ara lang din niya ang virus, ara na gid sa aton, gid sa environment. Tapos, once yan, ang immune system, bala sang manok, or mga conditioning bala nga like example dilain ang panahon kag natama ng manok nag low immune system masulod ginadayon niya ang aratay.
Importante rin, Doc, no? Yes. Bakuna na lang gid niya, sir, ang aton prevention sa iya. Yes, bakuna Diwa, din yan importante. siya treatment. Oo. Sige. Lastly, Dr. Rofa Hersaneva, ay mo sa mensahe nila sa mga taga 3rd District, Kabanti, sigurado kita, damo gid na kapamati, subong kag damo gid, luyag, kag interesado, nga magsagod sang kasapatan, labi na ining poultry kag manok ko head, Doc Hersaneva, Doc? Sir? Wait, sorry, sir. Ano tuloy, sir? Imo na lang mensahe, Doc, sa mga taga 3rd District. Okay. Oo, sir, matag palamati, sa aton ding Action Radio ng regarding sa aton may mga programa kita bala sa aton distrito nang pwede ka mo kakadto kung ka panawag sa amon district ara kami da sa may municipality sang munisipyo sang Ibi Magalona, Municipality of Ibi Magalona. Dira sa may ara kami da sa bagong office, sa private office kag district ring office lagi sa munisipyo lapit. Tapos, ang amon man lang, kung if ever gid man may ara ka mo mga concerns, pwede ka mo kakadtuda sa amon, kay okon gani katawag sa amon, kay ara man lang kami dada. Then may mga projects man, kag mga programa ang government of Negros Occidental under sa Provincial Veterinary Office, like mga ang available sa buong gina-schedule naman ang amon free range chicken, mano lang kamo mga request letter nga kailangan nyo. Then, amo na nga mga sapat. Then, evaluate mo na lang ang area kung pwede. Kag pwede ka mo maka-avail sa amo na ang mga sapat. Sige. Dr. Hersaneva, Doc Saliwat, salamat gid sa information. Ngayon hatag diri sa Action Radio Bacolod. Keep safe always, Doc. Salamat gid. Thank you man, Sir Marlon. Salamat man sa inyo talan. Good afternoon. Afternoon. Dr. Rofa May Hersaneva, ang District 3 Veterinarian sa Negros Occidental. Buwas og punanta ini, alas 5:42 Action Radio Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Problema sa atay, hindi na pagpadugaya pa nga maggalala na ang ginabatsag ninyo kung may diferensya atay ninyo sa delikado gid. Daw dumamo ang belasang manok nga ginaaratay bla. No, ka delikado mag-aksyon dapat kung maisa ka manok ka ginaratay dapat tapnaon temprano pa. Di kon atay naman sang tawo ang nagadiferensya ba ko delikado man sabat sila DTX 500. Napabatud-an sa mga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Di na pagpadugaya pa mag DTX 500 na kamo. Mabakal sa taran-taran nga mga butika. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter
Rider handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Las 5:48. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Unilove. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilove yan. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, banat sa apat. Kanami ang feelings kag karilag sa ginagisakata sa sang kape. Kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas naganami pa ang inyo sa nga bonding moment sa kadahigop sang mainit nga kape samta nag-istorya. How much more kung ang kape nga inyo ginainom healthy papareho sang Santon Plus Cafe Mix nga himo sa Santons, soya kag malunggay. Santon Plus Cafe Mix, may kape ka na, healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Antes na balikan ng ato sa nga patrol, dugang sa nga paaknalista, Erwin D.B. Gonzalez, Christian Hinovea, Michelle Baikin.
Allen Transporto, salamat Melchor Barauca Rombines, Hinubaan, Kenneth Valencia, Maria Mahilom, Tihok Kaduayan, si Kasata Remo Senovella, Romy Agsam, Nelda si Guansi, Jen Hisolgon, Jocelyn Calabaan, Elizabeth Malaka Gamala, Marilo Arandoki Colavine, Henry Alan Monares, Agustin Torres, Christian Roa, Imbong Jocampo, Leoneda Hugos Ganada, Eric Mamyo, kay Ma'am Leia Silvestri Alambada. Naalis na lang inyo siring pag-monitor kay kung malawig-lawig at siring nga mga inuras basi kung pati inyo siring mensahe. Salamat. Balikantang patrol ng tipon nga balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik nga report, please come in. Suma pinaso ng isa ka mananagat matapos sinimalutangan sa isa ka pulis. Samtang nagapanakayo, rather nagapanagat mismo sa baybayon, sakop sang Banuas sang Ibi Magalona, probinsya sa Negros Occidental. Tapos ni Action Maramos ni tak na alas 5:40 sang kagahon, siyempo nga nagpatigayon man sang Seaborne Patrol o kung ang ginatawag sang mga kapulisan Action Mar nga Sea Operation o kung Sea Water Territory Operation ay angot sa anti-illegal fishing. Bantay dagat sang Banuas sang Ibi Magalona, gaupo na di masami mismo ang mga kapulisan man na deploy ni Police Captain Wilfredo Binoman Jr. si Police ng Ibi Magalona PNP. So dali kay Binoman Action Mar nga ginimbitar ang bantay dagat ining isa ka pump boat nga nadakpan kung aktuhan abi nga naga-illegal fishing boat silingon illegal nga nagapanagat dara sa baybayon sang Banuas sang Ibi Magalona na sila ini nagagamit abi kung nagahimo o kung nagasunod sa illegal nga sistema sang pagmangisda kung pagpanagat. Sang ginimbitar Action Mar, actually nagkasakay na ang kapitan sang pump boat o kung motorbangka nag-ara na mismo sa sakayan pandagat sa mga otoridad. O galing inali na lang nag-maneuver, nagpanagyo ang tatlo sinikaiban pangakaupdanan sakay sang pump boat kang ang direksyon pagpulong sa area naman sa sulad sang Victorias. Inlagas ang katapos ng bantay dagat, ining tatlo ka mga persona sakay sang pump boat, nakabati isang lupok ang isa ka patrolman, nakapulis sang Banuas sang Ibi Magalona, ginaligan nagalin sa pump boat nga ina mismo ginalagas. Sun kun nga nagbalos man sa lutang, isa ka patrolman nga nag-ayo temporarily o kung nag-ayo anay ining si Binoman nga hindi paghigadlan samtang nagapaydalom pa sa investigasyon ng kapulisan. Pagbalos, ti ang bitbit nga armas, tining patrolman M16 nga rifle Action Marlon, ito ginlutang niya sa ginalagas Manila mismo nga pump boat. Isang uli, wala nila nadakpan ining mga persona, panakabaton sila sa report gikan man mismo sa sulad sang Victorias nga may isa ka mananagat nga gindangat sa area sa Ikaayong Lawas Foundation Hospital sa sulad sang Victorias matapos ini magkaangkon sang pilas sa iya na walang bahin sang mata. Action Mar, naluan gining persona nga ginkilala diri kay Bonifacio Diamante, 33 anyos, ang barangay 6A sulad sang Victorias, isa sa tatlo ka mga persona nga nagpalagyo sa isang Banuas sang Ibi Magalona. Ang duha kay iban pa nga maupod sining wala masagyapon makilalaan ang mga otoridad samtang nagapadayon pa man ang investigasyon. Si Diamante naman matapos ginatagan sang unang pagbulong sa sulad sang Victorias ang gin-transfer sa may Teresita Landone Provincial Hospital sa sulad sang Talisay para sa mas nagakigapagid nga pagtatap Action Mar. Si Police Captain Wilfredo Binoman Jr. ang Chief of Police ng Ibi Magalona PNP. Actually, it is a legitimate police operation. Report nila sa Seaborne Patrol na doon nag-result ito ang completion. Wherein ang aton Bantay Dagat Task Force together with sa aton police personnel may bakpan sila nga nagkakapiligan kising sa aton EOR wherein ang Mr. Captain invite nila pag pasaka sa aton Bantay Dagat Patrol. Then ang sila sakayan nga palagyo. Sa pagpalagyo, ang aton police nga on board sa Bantay Dagat naton nakabati siya lupok pag nag-target siya amo to nga nag-result nga Mexico.
Okay. Sir, bali, pila kabilog sa Kaiser sang ining fishing boat nga idakpon or pag in-invite nila pasakyon, sir? More or less, apat na sila. Apat kabilog, sir. Ang ining bantay dagat naman niya, sir, pila sila ka personnel, sir? Ang RIP, hindi ko pa ma-account tanan, aton police, ang aton bantay dagat, more or less Mga 5 sila. Sir, ang natabo ni gali, sir, gin-invite lang sila ya kay binakitaan ang bantay dagat nga may violation sila. Oo, may violation sila sa territorial waters. Okay. And then, sir, Police Captain Wilfredo Benuan Jr., Chief of Police ang EV Magalon na PNP. Sinasilin ko na, kapag padayos yapon ang nagapabulong sa ospital sa sunod sang Silay, ng si Diamante Action Marlon. Ang panugyan rin ni Benuman, simple lamang sa mga mananagat o kumong ining banwas ang EV Magalon na yung area, ginman na dalamong malapit, no? Kagati sa Manila, direk ginapangaboyan ining pagpanagat man mismo. Bali ate, kung may mga violation, ang kinahanglan naman obrahon nila diri nga magkooperar kung nagupot sa mga otoridad na kitna sa bantay dagat kung masamigid kapatigaling sa Seaborne Patrol ang bantay dagat dira na nila. Kung nga malikawan ang natabo sining kangay kay Diamante na tiruhan pa sa Tarman kay patrolman. Ang patrolman gini nakaroon dira sa area sa opisina sa ibi magawa na PNP indes armahan sa samtang yara o kung nagapaydalom pa o kung nagapatagal sa mas mahidid ng investigasyon ng mga kapulisan sa IB Magalona. Balik na may kantanan sa pagpasakas ang kaso sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Negros Occidental sa duha ka mga elected officials kag-apat kay iban pang empleyado sa barangay sa Banwa sa Pontevedra mabatian sa ato mga kagsosiplikang News and Public Affairs Program ang sa Radyo Bacolod Lakitman ang natala na pasakan sa kaso sa CIDG Bacolod duha ka mga barangay o kung duha ang mga opisyalis ng duha ka separado nga barangay di man mismo sa Surad sa Bacolod matapos matukiban ang isa ka barangay Agsonmar ang isa ka beneficiaryo diri asawa sa isa ka aktibo na commission officer sa kapulisan. May tagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Leoneda Hugos Ganaba, mamati kay may sa Camellia Homes. Si Eric Amamio, good PM Action na Marlon Monitor lang kami from Barangay Panadiao sa Isabela. Salamat gil, no? Olive Prado Gargaritano, araman si Rolly Samiliano, dara sa area sa Barangay Tangog. May ipabati ko sa inyo bala mati-mati. Labi na sa mga taga-Banwasang Tubuso, ari mati-mati mayo. Mati-mati ha, pamati. Namangkot hambal mo, namangkot ang katawhan, pamangkot ka, ginsabat ko. Ginsabtaman kag ato ba nga ang challenge ko sa imo? Ara ko challenge sa imo, una ang bugas ihapon ta. Kung sakto ka nga 8,000, ma-resign ko. Kung sakto man ako 9,000, 9,100 plus, siya ma-resign. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Si Tingog Atty. Tubuso Municipal Mayor Richard Ahuhuko, mayara siya sang daw 3 gito ka mga pagpahangkat o kung 3 ka mga challenges sa kay Municipal Councilor De La Torre. Ang isa gito sila niya gusto mo bugas challenge. Kay ang akusasyon sa iya ni Konsehal De La Torre kay na nagtingwa kita nga ma-istorya konta na imakuhaan balasang interview para nga mapasaysay ta sa iya ang yesterday kaundan sang akusasyon kag privilege speech niya sa regulang sesyon. Naghambal sa galing hindi na ko maghambal kay naka-interview na ang ibang media sa akon. Silengkong Action Radio, lain man na media. Kaya siguro kabalo Action Hindi nga Action Radio, galabot sa Palawan ang signals ni. Una sa balita, una sa aksyon. Ting akusasyon niya kay Mayor Hauhuko, silang niya ang 9,000 na kasako nga buga sa gym, subong 8,000 na lang na da. Why ka mabalaan ko din iban? Ambal ni Hauhuko. Konsehal De La Torre, buwas kadtoon ta isipon ta ang bugas. Kung mapamatod-an mo nga 8,000 na lang bilin kasako sang bugas, dira sa gym, ma-resign ako. Amo na hambal ni Mayor Hauhuko.
Pero kung mapamatud-an nga hindi 8,000 kag sobra pa 9,000, ikaw ang ma-resign. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Impunto alas 6. 6 p.m. na, mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Alas 6:04.
Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. Kining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Monitor sa Rosario Heights sa Madam Susan Saldoa, ara sa Sunrise sa Kape. Alin kay Nunoy Manggubat. Rafael Caceres, Jodeth Calve sa Pamposa. Kay Sunny Vergara, Jenks kag Bryna Vergara sang Jan I. Escalante. Monitor gid perme. Para sa 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Inyo pala tuntunan Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman na buwas. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Hedevaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.